Kag sa good vibes, nagaplano ka ba lang mag-eskwela, magtrabaho o kung mag-migrate sa ibang nga mga pungsod? May isa ka migrate expert nga mag-aabot sa Bacolod City gikan sa Australia para magsabat sa pila ka mga palamangkutanon para sa mga nagaplano nga magsaylo sa ibang nga pungsod. Yaring report. Hando mo ba lang nga mag-eskwela, magtrabaho o kung mag-migrate sa Australia, Canada, New Zealand, USA, UK o kung Europe? Base ini na ang oportunidad para sa imo. May teams ang migration expert halin sa Australia nga maabot sa Bacolod para magsabat sa pila ka mga questions kag maghatag sa clarification sa mga requirements. Sino ang qualified kag magabulig sa mga interesado. Ang Yale Migration nga nakabase sa Brisbane, Australia, ang gintukod sa isa ka registered migration agent nga masobra na sa 10 years nga yara sa sininga industriya. Libo-libo na ang ilan na buligan makakuha sang visa worldwide. May mga Filipino director sila nga sanday Mark kag Cristel Villaflor nga nagalid sang ilang Philippine offices para mas mapahapos ang komunikasyon kag mas nakaintindi sa sitwasyon sa mga Pinoy. Sining nga bulan sa September, maabot sila diri sa Bacolod para magsabat sa mga palamangkutanon kag maghatag sang dugang nga ihibalo kung paano mag-eskwela, kung paano magtrabaho kag kung paano makamigrate sa iban nga pungsod. Ini pinaagi sa Beyond Borders, ang face-to-face migration event series sang Yale Migration. Ini sa September 27 sa Acacia Hotel sa Bacolod at 1 p.m. May scholarship man sila nga available. May fly now, pay later promo kag discounts sa mga ma-attend. For more inquiries, i-check lang ang Facebook page sang Yale Migration.